Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagpanagtag sang educational assistance ang DSWD dapat patagyunon sa kada banwa, syudad o kung distrito suno kay Governor Lacson. Pagpatukod sang Panay Guimaras Negros nga taytay prioridad ni Benitez bilang chair sang Regional Development Council. Sa balita nasyonal, ikaapat nga kaso sang monkeypox sa pungsod ginkumpirmar sang DOH. Preparasyon sa COMELEC para sa barangay kag SK elections yara na sa 70%. Sa balita international, rocket attack sang Russia sa Ukraine naglala pa. Sa balita sa sports, atleta sang bago nga nagigbahin sa 2022 Junior League Softball World Series nakabaton sang cash incentives gikan sa LGU. Balita entertainment, Michelle Madrigal ginpakigbahin ng bago sini nga nobyo. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ng pila ka mga facts na hanungod sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Agosto 23, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 5 sining aga ang sentro sa Tropical Storm Florita nakitaan sa 120 kilometros sa nasidlangan sang kasiguran Aurora. May dala ini nga kapaskuhon nga hangin nga 95 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga 115 km per hora. Nagahulag ang bagyo na aminhan nakatundan sa kada sigun nga 10 km per hora. Pila na ka mga lugar dito sa Luzon ang ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2 kag pilaman ka mga lugar ang ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Pila sa ginpaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2 amo ang Cagayan, southern portions ng Babuyan Islands, Camigan, Fuga, Dalupire, Pamuktan, Barita, Mabag, Iraw Islands, Isabela, Quirino, eastern kag central portions ng Nueva Vizcaya, subong man sa Quezon, Bayumbong, Bambang, Aritaw, Dupax del Sur, Dupax del Norte, Casibo, Alfonso Castañeda, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion sang Benguet, kag northern kag central portion sang Aurora. Ang nabilin nga bahin sang mga lugar sa Luzon, ang ginpaydalo naman sa tropical cyclone wind signal number 1. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This news Good morning liwat mga ka-aksyon, kag mayong aga sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook. Kag please like, follow and share sa aton nga pagpangalagad, no? Parang damo kita, no? Damo kita ang makaupod sa aton sini nga pagpangalagad, no? Kag dira sa kay Sol Lama Barnatsa sa Thailand. Sawadee ka Bacolod, no? Hambal ni Sol Lama Barnatsa. Si Ma'am Vanessa Mayo is still with us, of course, with Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Si Kagawad Imbongjo Campo, good morning dira. Kag kay Kap Vito Gahaton, kag Kagawad Taba Pilyeho. Mayong aga gid sa inyo dira sa Barangay Maaw. Dira sa kay Bebing Merly Rivera. Good morning man. Sa kay Georgia Gargasiran. Miss George, morning sa imo ha. Yes. Kapi ni kag ano ni Action Doors man. kape kag ano na, Kapi kag lume. kag aros kaldo, champurado, ano naman? Basta nilaga, ay like kape kag nilaga din di. Helen Esco Sareta, morning man. Watching from Kapaklan, Inayawan, Kawayan. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., kag Ray Flores Barrioga. Okay. Kay Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Si Miss Remia Garcia, morning man sa imo. Okay, champurado. Paktan mo gid Action Doors, champurado kag kape. Anong namin ngay pare sa champurado? Do uga. Nila uga daw. No, uga gani. No, do uga bala namin ay pare sa champurado mo.
Ako bala sa bilog kong kakabuhi guro no. Ano man, kadua katatlo pa lang ko katilaw champurado mo. Ay, puwerte ba? Oo, do. Favorite ko na action boy, labi na magulan-ulan. Oo, te ako ya daw, amulan na ya daw. Talagsalan ko na ya ka daw. Kilikid hindi ko guro kasaw nga may uga. Ay, ikaw? Okay lang, kaya naman siya kaunon. Pero do ka okay naman ko nga ano lang, champurado lang alone. Ah, sige. Kay ikaw yaw, kay magkakaon ugaya mo. Bah! Hoy, kakakaon uga? Kakaon eh. Oo, Siyempre, favorite ko na gani. Oo. Ari na. Double print kila. Muna ni. Oo. Sino? Oh, sige. Oo. Okay. Salamat, Thank you. Action Mar. Sakay Marilo Hilardino, morning man sa imo dira, watching from Valenzuela City. Good morning. Dara sa may Valenzuela City. Sa Metro Manila na siya. Guro Basta may Valenzuela. Dara sa Panokoyaw. Wala. Why man ang sa mga Paano pamilya kayo, Valenzuela damo ya eh. Damo. Damo yung pamilya Valenzuela ya, no? Dira sa kay John Vicente. Ginagreet siya lang iya pamilya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan. Good morning sa imo family dira sa Barangay Carabalan, John Vicente. Si Alex Monteza, gali budon lipatan ko siya ginatamyo. Good morning sa imo Alex M. Mayroon nga pag monitor. Monitor sa iban. Ala kala. Ikaw monitor siya sa Ivan Ikaw na Liao. mga ginapang post na siya sa GC, ya, kung hindi nagalalin. Nancy Lingo kid Alex M. Kay Alfredo Tilios, good morning. Ay, sasabi ko kapag rin si Sir Elroy. Nag-chat gali si Sir Elroy. Si MJS Candido, good morning sa imo. Yes. Na-share niya na ko naton live. Sila ni Alex Monteza. Good. Salamat, kid. Standby na sa aton mga balita lokal. Morning edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, dapat nga pataguyunon sa kada banwa, syudad kag distrito ang pagpanagtag sang educational assistance ng Department of Social Welfare and Development. Ini ang panugyan ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa DSWD matapos gindagsa sa mareklamo ang unang nga payout sa Negros Occidental sa naligad ng Agosto 20. Suno kay Lacson, wala sang kooperasyon ng DSWD sa gobyerno probinsyal kundi gintingob lamang ang venue sang payout sa isa ka mall sa siyudad sa Bacolod para sa mga Bacolodnon kag Negrosanon nga benepisyaryo. Dugang pa sang gobernador mabudlay para sa taga Negros nga magbiyahe pa sa Bacolod agon makakuha sang bulig pinansyal. Nagapati si Lacson nga hindi na mabudlayan ang mga benepisyaryo kung sa ila banwa, syudad o kung distrito na lamang patigayunon ang tagtaganay. Linibo ka mga estudyante, ginikanan ka guardians ang naglinya sa naligid nga Sabado matapos ginanunsyo sang DSWD nga magapanagtag sila sa bulig pinansyal sa elementary, high school kag college students. It was not coordinated through the province. I understand the coordination was in Bacolod City to cover the whole of the Negros Occidental, which I think made it very difficult for the recipients. It's what I hear from the complaints about the recipients, asking why do they have to come all the way to Bacolod to receive this, no? Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Panawagan ni Governor Bong Lacson sa mga Negrosanon nga mangin mabinantayon sa kaso sang monkeypox agud malikawan ang paglaptas sang virus. Ini kasunod sang anunsyo ni Department of Health DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere nagligad ni Agosto 19, 2022 nga may duha ka bago nga monkeypox cases sa Pilipinas. Sunod sa gobernador sa dupa iya ginalauman o kung ginapaabot ang pagdugang sang kaso. Nagapati si Lacson nga pareho lamang ang ginapatuman nga health protocols sini sa COVID-19. Nagalaom siya nga wala sang taga Negros nga magpositibo sa monkeypox. Una drigin pahayag ni Verriere nga ang duha ka mga persona nga nagpositibo ang nagaedad sa 29 kag 34 anyos nga parehas nga may travel history sa mapungsod nga may kumpirmado nga kaso sa monkeypox. Sila ang may 17 ka mga close contacts nga napadayon ang contact tracing. Sa karon tatlo na ang kaso sa akon apat na ang kaso sa monkeypox sa Pilipinas. Una ang 31 anyos nga naghalinman sa pungsod nga may confirmed monkeypox cases. I just really hope it does not happen here in Negros, but we just have to be vigilant. I think ang itsura sang monkeypox doon laingid niya. It looks different to me, no, from the pictures that I've seen. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson.
Dako naman ang paglaom ni Governor Bong Lacson nga maresolbar ang isyu kag problema sa Sugar Regulatory Administration sa pagpungkos ang bagong inappoint nga mga opisyales. Ini ang ginpahayag ni Lacson sa pag-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa 3 ka mga Negrosanon. Inisla mo sanday David Jan Tadeos Alva bilang acting SRA Administrator, board members nga sanday Pablo Luis Ascona nga nagatiglawa sa Sugar Planters, kag Maria Mitzi Mangwag sa Sugar Millers. Suno kay Lacson sabat ini sa panawagan sa nagkalain nga sugar groups nga dapat taga-negros ang mga pamuno sa SRA. Si Alba, nga General Manager sa Asosasyon de Agricultores de la Carlota y Puentevedra, kag la Carlota Mill District Multipurpose Cooperative, kag si Ascona naman, Presidente sang Kabankalan Ilog Planters Association, ang pareho nga taga Negros Occidental. Si Mangwag naman, Manager sa Universal Robina Corporation Sugar Division sa Cagayan Robina Sugar Milling Company, ang taga Negros Oriental naman. Una nga nag-resign bilang SRA Administrator si Herminihildo Sirafica, mga SRA board members nga sanday Attorney Roland Beltran kag Aurelio Valderrama Jr. bangod sa kontrobersiya, may kang tanan sa Sugar Order number 4 nga mo kuntani ang basihan sa pag-import sang 300,000 metric toneladas nga kalamay. Prioridad ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga nagaserbi man nga chair sang Regional Development Council for Western Visayas nga madayon ang pagpatuman sang Panay Guimaras Negros Bridge. Suno kay Benitez atagan sini sa nga pagtambod bilang RDC chair ang dalagko nga proyekto sa reyon labi na ang mga taytay kag pagabantayan nga human ang proyekto. Nagligad nga semana sang nagsapol mga opisyal sa Western Visayas kag napilian si Benitez bilang RDC chair sa Region 6. Ang RDC among highest planning kag policy making body sa reyon kanagaserbi nga counterpart sa National Economic and Development Authority o CONEDA board sa subnational level. Ginpahayag naman ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga pagkatungaon sa 3 ka event ang ginapabot pinaka-ingrande nga Mascara Festival 2022. Ginpahayag ni Benitez nga ang una nga semana sa Oktobre ang para sa sports events o kung ginatawag nga Mascara Olympics. Suno sa alkalde, sa ikaduwa nga semana sa Oktubre, patigayuno naman ang mga trade fair kaya sa ikatatlo nga semana amo ang cultural events. Ginklaro man ni Benitez nga wala sang financial assistance nga itugyan ang Bacolod LGU sa Yuhom Foundation, ang organizer sang festival. Suno pa sa alkalde, ang foundation ang muman ang maghatag sang assistance sa mga magapasakop sa Mascara Street kag Arena Dance Competition, kag ini ang mas maramo ikumparar sa ginahatag nga assistance sang tialikdan nga administrasyon. Ng first week, no, will be more of the sporting events. Ang second week will be more sa mga trade fairs, mga convention center, nakita nyo naman kagina. Kagang ulihi, ang third week will be more on the mga cultural events and entertainment. Ang kabayan sampayag ni Mayor Albi Benitez. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez gilapit na lamang nga ma-full capacity ang mga tourism accommodation sa syudad sa Bacolod masubray sa kabulan ang nabilin ante sa Mascara Festival 2022. Suno kay Benitez nagapangita man sila sa mga rooms nga sarang matiniran sa mga guests nga nagapabalo sa ilang nga magabisita sa Bacolod para sa Mascara. Dugang pa sa alkalde iya ginalantaw nga magalapta sa syudad sa nga Bago, Talisay kay ban pang lugar nga may tourism accommodation ang mga turista. Magapangabayo man si Benitez kay ferry operator Frank Carbon nga dugangan ang ila sini nga biyahe Iloilo Bacolod bangod sa ginapaabot nga madamo nga pasahero gikan sa isla sang Panay nga magakadto man sa Bacolod. Sa record ni Benitez ang Bacolod City ang may 3,500 ka hotel room. Kami gani ka pangita na sa mga kwarto for some of our guests nga sige pa inform sa amon nga maabot sa Mascara. So sa hotel daw lapit na sila full capacity. Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Samtang nagpili na sang bagong mga opisyal ang Philippine Councilors League Negros Occidental Chapter para sa tuig 2022 tubtub 2025. Sa 301 sa kabilugan nga 334 ka miyembro sang PCL nga nagatambong para magboto, ang masunod ang napilian kagin proklamar bilang bagong opisyal sang PCL Negros Occidental Chapter. Presidente si Julius Martin Asistio sa La Carlota City, Vice President si Ryan Gamboa sa Silay City, Secretary General si Virgie Pastor sa Escalante City, Treasurer si Richard Hauhoko sa Tuboso, Auditor naman si Janet Villafranca sa Himamaylan City,
Public Relations Officer si Odi Malaga sang Victoria City, Business Manager si Rolin Albert Militon sang Talisay City. Ang Provincial Federation Directors ginatapuan nanday Victor Michael Havillana sang Bago City, Philip Gerald Maisog sang San Carlos City, Aurelio Garita III sang Pontevedra, Jason Tupa sang Hinubaan, Vicente Perez sang Kawayan, Bobby Barido Sr. sang Manapla, Micaela Socorro Escalante sang Manapla, Ray Cordero sang Cabancalan City. Magluwas sa posisyon sang Presidente kag Secretary General ang tanan ng mga kandidato ang wala sang kontra. Si Councilor Asistio, ang bago napilian nga PCL President, nagpasalamat sa bilog nga miyembro sang PCL sa pagsuporta sa iya kandidatura. Suno sa kay Asistio, nagapasalamat man siya kay Board Member Ryan Gamboa nga anay PCL President sa iya serbisyo kag tinguan niya padayon kung ano nasuguran ni Gamboa sa liga. Ang PCL Negros Occidental Provincial Election ang ginhiwat sa El Fisher Hotel kagin preside ni DILG Negros Occidental Provincial Director Roslyn Quintana sa bilang PCL Commission on Election Chairperson kag sangko niyang panliligan Secretary Maki Angel Ascalon kag Councilor Elizabeth Andrino sang Manapla bilang miyembro sang PCL COMELEC. Naka-alerto na ang 2,415 ka mga police personnel kadungan sa pagbalik sa limited face-to-face classes sa probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, ang spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO, tinutuyo sang kapulisan nga matuman ang Oplan Ligtas Balik Eskwela 2022. Sa idalom sang sining operational plan, magapatigayon sa police visibility kag police assistance desk ang kada police station sa probinsya. Ang kada police assistance desk ang dapat may duha ka mga police nga nagabantay sa kada oras. Dugang pa ni Catalogo subong man kung kakunya adlaw ginpatuman ang tanan nga pagsulundan sa idalom sa Oplan Ligtas Balik Eskwela. Naghihingi naman ng NOCPO ang kooperasyon gikan sa publiko. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:20. Ikaapat nga kaso sang monkeypox sa pungsod ging kumpirmar sang DOH. Samtang preparasyon sang COMELEC para sa barangay kag SK elections, yara na sa 70%. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan. Okay. Good morning, dra kay Neil Brian Valuis. Happy first anniversary ko no sa RAM RGBI Lion Binalbagan Chapter. Happy anniversary sa inyo ha, mga RAM RGBI Lion sa Binalbagan Chapter. Mga miyembro dra, happy anniversary. Rochelle Evangelista, good morning man. Nami sudan ko no subong ginamos nga Ginisa nga ginamos. Nami na. True. Ating Eriman, morning sa imo. Dennis Nuestro, Homa Lumena, Francine Natalie Bautista. Happy birthday sa kay Joel Bautista. Halong kagit pirmi Joel ha, siling ni Francine. No, happy birthday sa imo. Happy birthday. Evelyn ni Pumuseno kag Jamel de Florendo. Good morning. Morning da kay Hada, Angelica Torres Apawan. Morning sa imo Hada. Ti wagi tada si Manina wagi da. Di ba? Muna na subong, unahan muna sila panukot. Russell Gomez, morning man, Slasher Sumugat. Kag ihada Jocelyn Song Comedia. Yes, good morning. Duman ko gabi ako nga sudan ba nagbabakal kog kulamayo gapon. Dynamic good. Yes. Very good. Siling ni Mrs. niya, ko nga tatlo lang. Na tatlo lang ang iluto mo kay limangin bakal ta niya bu araw-araw ka naman. Grabe, ubuso Lima mo dyan kabilog. lima ya. Buso nga ng lima ya kulang sa akon. Ay, kalay. Good Ay. morning, Anay Dra kay Noel Gumban Francisco Action Boy. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Good morning, Dra sa inyo. Sa Minnesota, USA. Yes. Aga pa nag-eskwela imo apo. Ay abaw si si Kuan gali, si Angela gali. Ay, kalay. Nag-school na kay face-to-face classes. Of course. Okay. Sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man. Kay Tauros RGG. Good morning. Dra sa May Santa Rosa Murcia. Good. Monitor sa program. Salamat. Si Bebing Merly Rivera Araman. Good morning man Sa sa Barangay imo. Maaw. Sa Barangay Maaw naman siya. Kung Okay. magpalakat ka to vlog, siya maglagaw ka to sa Buenos Aires, sa mga pataan to vlog, di ba damo to mga resort sa pataan. Hapit ka ni sa Maaw. Kadto ka sa KC Hardware, may tao mo si Bibing. Naton Bing, apit Ti kung wala, sabi, sino pangitaon ko? Ti pangitaon mo da ang gabligya kape, kag mapi ka to, matomato ka to pangapi. Mga tomato na lang ko. Ate Sis. Okay. Charge mo lang kay Bibing. Balonta lang siya nga i-charge lang ni Seiya. Charge na kay Bibing. Wala man siya. Yes. Si Kagawad Melchor Baroca Rombines dira sa may Hinubaan. Good morning. Sa Alagad Radio dira, may aga sa inyo. Kaya kagawad imbong Jucampo. Sige, good morning. Dra liwat sa imo kagawad. Kaya siling ni Bibing. siling niya welcome gid bala ka mo. Siling ko na sa imo eh. Siling ko sa imo. Bisan wala ka, ma'am. Welcome tagyapon. Kasi pagpangita tabla nga Wala siya. arada siya Ate Mamba wala be. Welcome kami kuno gyapa. I-screenshot ko lang niyo kag ipakita para maka Mo are Bibing maka-avail some free coffee. Alay. Kaya Titing Angeles. Angels? Angeles. Naisog po na ako lang para doon kalain naman lang. Angels. Nagbalik na siya gali sa Angels. Ligad Angeles. Naman nagbalik na siya gali sa Angels. Good morning, Landra sa imo. Di naman siya. Kahiling-siling niya bisa. Kung duril mo, tinin mo ko man siya Angeles. Super tigas ang duril ba? Sige lang. Okay lang na siya. Rodolfo de la Torre, dra sa may bata. Good morning. Sa tarang taga-barangay bata. May aga sa inyo. Kay Rosaleo de los Reyes, good morning man. Pag-greet family Kilantang. Samantha, Sean Clark. From 5th Street, Progreso, Binalbagan. Uy, taga Banwasang Binalbagan, si Nanay, Nanay Ligaya Abeto. Good morning man.
Sige. Kaya Jo Marie Macariola Estelioso. Good morning kag congratulations kuno kay Konsehal Rolin Militon. Militon, oo. Sino na siya man? Sa di na siya? Sa PCL, business manager sa PCL. Congratulations lang dahil Taga Talisay na sila. Congratulations kay Konsehal Rolin. Sige. Christine Menyes Villalobos. Good morning sa Imotin. Si Boy Bolivar. Araman. May aga. Marjun Rivera. Yes, good morning. Morning si mo, Marjun. No? Good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa mga balita nasyonal, ginkumpirmar sa Department of Health ang ikaapat nga kaso sang monkeypox nga isa na kapinoy nga wala sang dokumento angot sa travel history pakadto kon gikan sa iban nga pungsod nga may na-detect na nga kaso. Sunod ka sa DOH, ang pasyente isa ka 25 anyos nga nakumpirmar nga positibo paagi sa PCR test nga ang resulta ginpagawa sa Agosto 19.
Duga pa may 14 ka close contacts ang na-identify. Isa sa close contact amo ang nagatatap sa pasyente sa isolation facility samtang ang anom nagapaydalom sa quarantine. May isa ka healthcare worker nga naka-close contact man nga kompleto sa personal protection equipment sa atong konsultasyon kag gin-assess nga low risk kag karon naga self-monitoring samtang gina-verify pa ang detalye sang anom pa ka close contacts. Ginpahayag sa infectious disease expert nga dako ang tsansa nga madugangan pa ang kaso sa monkeypox pagligad sa mga inadlaw kasunod sang duha na detect nagligad nga semana. Apan nagpabutyag sang kabalaka si Dr. Edsel Salvana sa posibilidad nga ang virus ang maging endemic sa pungsod. Tungod sini ginpanumdum ni Salvana nga tungdan ang trabaho kag padayonon nga i-monitor ang sitwasyon. Ginhimo ni Salvana ang pahayag sang mapamangkot angot sa posibilidad sang local transmission sang monkeypox sa Pilipinas. Yara na sa 70% ang preparasyon sang COMELEC para sa barangay kag sangguniang kabataan eleksyon sa piyak sang panawagan nga ipaisol ang eleksyon. Sunod kay COMELEC Chair George Garcia, posible matapos ang pag-imprenta sang balota kay iban nga election-related nga dokumento sa Setyembre. Samtang sa Oktubre naman, ginapaabot nga matransport ang mga materyales nga pag-ausaron sa eleksyon. Duwa man ni Garcia, ila ginakilala kag ginarespeto ang puder sa Kongreso nga ipaisol ang eleksyon, pero sa bahin sang COMELEC, madayon man o kung hindi ang eleksyon, padayon ang ila nga preparasyon. Una nang ipahig ni Garcia kung ipaiway ang eleksyon, ginatanaw ang dugang nga 5 bilyones pesos nga galastuhan para sa liwat nga pagbukas sang voter registration, pag-hire sang dugang nga personnel nga magaservice sa eleksyon kag iban pa. Nanawagan ng Malacanang sa mga magakuha sa education aid gikan sa DSWD nga ipabilin nga iobserba ang protocol agud makalikaw sa COVID-19. Ang panawagan niya ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa tungod sang pagpadayon sa pagpanagtag sa cash assistance para sa mga estudyante sa mga masunod pa nga Sabado o kuntubtob Setyembre 24, 2022. Liwat man ginpangabay ni Angeles ang tanan niya kun maghimo ipaagi na lamang sa online appointment ang pag-claim kangay sang unang ginpangabay sang DSWD. Ang kakulang sang supply sang kalamay sa pungsod, artificial lamang nga resulta sang hoarding o pagtago sini. Sa ginpagawa nga statement sa Office of the Press Secretary, ang tuman kadamo nga supply sang kalamay nga nadiskubrihan sa mga otoridad sa ila pang-inspeksyon sa nagkalain-lain nga bodega sa Luzon, ang nagpabakod sang pagpangduwa-duwa sang Malacanang ang sugar shortage sa pungsod, resulta sa pagtago sang sugar traders nga gusto makaganansya sang dako tungod sa gulpi nga pagtimbuok sa presyo sang kalamay. Padayon man, yung na-istrikto sang gobyerno ang kampanya batok sa mga nagatago ka nagasmuggle sa mga agricultural products kung ginmando ni Presidente Bongbong Marcos nga uman ang tagpamuno sang Department of Agriculture nga bisitahan sang customs ang mga bodega kag tan-awon ang inventory sang imported agricultural products para masiguro kung may hoarding. Ginpabutyag naman sang Office of the Press Secretary nga wala untat nga kampanya sang administrasyon para sa manubo nga presyo sang kalamay ang nagresulta sang positibo nga resulta. Ginpahayag naman sa Department of Budget and Management kung DBM nga nagapabilin nga wala sang pondo ang 500 pesos nga increase para sa social pension sa indigents sa idalom sang ginaduso nga 5.268 trilyones pesos nga pondo para sa tuig 2023. Suno kay DBM Undersecretary Tina Rosemary Canda na kompleto na ang pondo antes naglaps bilang layi ang hagna nga nagahatag sa increase sa social pension rason nga wala ginlakip. Sa piyak sinigin pahig sang DBM nga ila tinguan nga maremedyohan ini nga problema sa nibaloan magakinahanglan sang malapit 24.5 bilyones pesos para sa increase sang social pension. Sa piyak sang panawagan nga bungkagon bangon sa kinaligar pag-practice ang red tagging, ang kontrobersyal nga National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang nakakuha sang pondo sa ginaduso nga 2023 national budget sang Marcos administration. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga luyag itibong sa administrasyon ang Executive Order 138 ni Anay Presidente Rodrigo Duterte angot sa pag-transfer sa pila ka national government functions sa local government units bilang pagsunod sa Mandanas Garcia ruling sang Korte Suprema. Sa budget message sang Presidente, ginpahayag nga bigintigana nga 28.9 bilyones pesos para sa local government support fund sa diin 10 bilyones pesos ang para sa suporta sa barangay development program sang NTF-LCAP.
Ginpanumdom ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga manunudlo kag estudyante nga padayunon nga sundon ang minimum health standards sa pagbukas ng klase bangod sa COVID-19 pandemic. Ginabi-abi man sa presidente ang pagbalik sa mga kabataan sa full face-to-face classes pagkaligad sa 2 ka tuig nga online learning bangod sa pandemic. Suno kay Marcos, dako ang iya pagpati nga mas epektibo ang pagtuon sa sulod sa classrooms sa diin maka-interact sang maayo mga estudyante sa ila manunudlo kag classmates. Dugang pa ni Marcos, wala inisang pagduha-duha sa liderato ni Vice President Sara Duterte sa Department of Education nga nagarantiya nga masobra 28.21 milyones ka mga estudyante nga naka-enroll sa K-12 system ang makakuha sa dekalidad ng edukasyon nga mga gusto sang ginikanan para sa ila naman kabataan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:39. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dra bala nga may kabundayon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, Samoy, ginaglit silang pamilya Samoy sa Barangay Tuburan, Ibi, Magalona. Romeo Alisbo Talde, Inday Blaza, oy, Torco Jongko. Torks, morning da say mo, tol. Oy, sa katek sa akon sang sino tong ipamit sa akon sa Boracay man. Bay ina to bala move on na bala ka pila mo Adlaw ni siya si. Ko total na ano mo man to si sa tagane? Bay, ito ka Leia. Asa tangalan niya? Si Pia. Bye Pia. Alak. Alak. Bongga sa bye Pia. Peter Aligarbes Jr., morning dra kay Doña Elena Aligarbes. Ay. Monitor lang kami di sa house. Tama, ilan nakapag-monitor sa House of the Rising Sun. Wow. House of the Rising Sun. Skin share. Ana Sinoro, bago lang kasulod. Veronica Santillan Manukan, morning man. Kay Lerna Regala. Good morning. Sige, go. Good morning man kay Elizabeth Gamala. Good morning Ma'am Elizabeth. God bless everyone. And thank you so much, kid. Ma'am Maria Luisa Melos, ara siya gyapon. Yeah, morning. Si Mary Ann Estrella, good morning. Nagatutok adlaw-adlaw. Ay, salamat, kid. Thank you. Si Maria Teresa Linaha Kayaw. Good morning man sa imo. Sa hapon, kaya pa ng schedule subong sang winners. Why pa subong schedule, no? Sa ngaton nga, Alasin mo dakop na, ka, gandaan ka ni roulette. Marina. Why ka? Wala kang gaan gapon. Why? Nagtag. Why? Okay, sige. Sige lang. Basta ma-announce kita karon sa aton mga winners naman. Sa aton nga dakop ka, daog ka, Ruleta promo sa Action Radio. Bantay-bantay lang ka mo mga. Bantay-bantay nyo lang karon ang announcement ng winners.
Kag dira man sa kay Rona Rida Trava, kag si Tatay Teddy Trava. Ay, Teddy Rida gali. Good morning, man. Si Maninoy mo MJ Season. Greet siya lang si Napsak dira sa Daisy Otso Cafe sa 18th Street, Lacson, from Chateau Elise, Paranaque. Okay. Good morning. 18th, ang kapihan na ngalan na Daisy Otso Cafe. Kaysa 18th Street. So kung 18. magpatindo ka na kapihan sa Piak nga Bangga, 19 kafe ka na. 19 or 17. Kaya matindog mo ko to sa Piak 20 kafe. Okay? 20, tapos 20 lang yung mga kape. Bongga. 20 din ang kape. Hindi mo kita mo 20 ang kape. Sa Boracay, kanina, di ba, may Starbucks, di ba, ang kape? Dito sa Boracay, Spa-box. Ano? Spa-box. Tapos, ano to kayo man? Pero may Starbucks idya. Mera eh. Ilaya, tapos ginsunod, ginilang do, green man siyang color. Pero ilaya, go first lang mga massage. Spa. Spa-box. Ilaya. Okay. Tapos, ang ilang nga, imbis nga, spa box, imbis nga foot spa, do ka spa foot. Ano mo ilay? Turo to ilang nga, sabi kita, ano tawag akong ari di sa bala, sa Facebook bala. Si Chris Caripol Javier Tanatan, morning mandira sa imo. No? Sakay, okay. Si kumari ko da Virgie Legaspi Coloso sa Bago City, morning sa ako mga classmate dira sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Sakay Lalaine Grace Ibarra, Jen Buaro, Maria Fer Bendan, morning. Spa box, spa foot. Ano, ako na nalabyan naman. Amo na, ayo, spa box, spa foot. Ibis foot spa. Spa foot. Nasabad. So, ibis foot spa. Kadungol sa mga nag-aubras niya. Di maglantaw mo dito kami tayo pa massage po. Tigaling kailang alang. Away na kami na dayon. Spa ba? Pila ilang nga massage niya? Tapos ang ilang logo, di ba sa Starbucks, do ka babae na nga do may tail. Ang ilang tiil. Tiil nga may tail, nga may ano man. May buhok. Hindi ba rin sila mano? Do ka pariyodaan sa 7 Evelyn. Macdo Libby. Alias Starbucks yo. Perte na. Green yun do. Kano yun do coffee shop. Ganyan ano yung perte. Tapos tiil yung... Gali kay Kwan sa gali ng masayaan. Oo. Massage sa gali. Starbucks. Yung tanaw yung presyo, wala. Wala lang kami kahapit, gid. Naglabay lang kami mo, dito kami tanong. Si Action Miles yan, hindi ba lang nagpa hair braid? Nagpa-braid siya. Teka ka mo, kung tabo sa braid mo naman. Tag 150. Tag ka lang, tag 16,000, bayad mo na yan. Tag 100. Ay, okay na. Kasi, turn na. Siling. Sige, mga ka-action, standby kita na si Stephen Gorosin. Sige, standby na sa aton nga mga balita na adugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:47. Kag sa detalye na balita international, naglala pa ang rocket attacks ng Russia sa Ukraine. Sa pinakauli nga ang ginigo sang rocket attacks ang Odessa region sa diin makita ng Black Sea port kag ang great export hub sa Ukraine. Ginpahayag ni Ukraine President Volodymyr Zelensky nga ginapaabot na nila ang malala nga rocket attack bangod sa naghilapit nga ika-31 katuig sang ila independence sa Soviet ruling. Pila sa mga ginakabalakan nila sa karon ang pag-igo sa mga rockets sa Nikopol, ang syudad nga malapit sa Dnipro River gikan sa Zaporizhzhia nuclear plant. Madumduman niya nanawagan ng United Nations sa mga soldados ng Russia nga biyaan ang nuclear plant bangon magatugay ni isang malala nga kahalitan.
Sa negosyo, nagakinanglan sang 450,000 metrika toneladas ang premium refined Butler grade sugar ang Coca-Cola Beverages Philippines Incorporated agon maka-fully operate ang ilang mga faktorya. Sa media statement sa CCBPI, ilagindangop kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang problema, may kang tanan sa kakulang sa supplies na nasambit nga varieties ang kalamay bilang isa sa mga ingrediente sa paghimo sang soft drinks. Padayon naman nga napangita sang alternatibo nga paagi ang CCBPI agon nga hindi makompromeso ang serbisyo sa ilang mga manugbakal. Ang premium refined Butler grade sugar ang nagamentenar sang high quality sang produkto sa mga soft drinks beverages. Samtang sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 21 sentimos, ang Singapore dollar 40 pesos kag 13 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 16 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment mga ka-aksyon, gin-share sang sexy actress na si Michelle Madrigal ang bago sini nga karelasyon. Ini matapos ng sa katuig sang ginanunsyo ang pagbulagay nila sang iya nga bana. Sa iya nga social media nagpost ini sang picture samtang yara sa beach, kaupo ang isa ka ginasiling nobyo sini. Gintamyo naman siya sa iya mga followers sa diin kalipay ang bago sini nga relasyon. Madumduman sa tong nakaligad niya tuig sang ginanunsyo nila o kon niya ang pagbulagay nila sang iya bana nga si Troy Wolfok. Tuig 2019 ang ginkasal ang duha kag may isa ka bata nga babayi. Sa balita sa sports, nakabaton ang Bago City Girls Junior League Softball Team sang 100,000 pesos sa halin sa local government unit sang syudad bilang insentibo sa ila pagdaog sang third place sa 2022 Junior League Softball World Series ang ginhiwat sa Kirkland, Washington, USA halin sang Hulyo 31 tubtob Agosto 6. Ang team ang nagtiglawan sa Asia Pacific ng natapuan sa mapungsod sang Indonesia, China, Philippines, South Korea, Vietnam, Thailand, Japan, Cambodia, Malaysia, Laos, Myanmar, Singapore, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan, Timor-Leste, Brunei, kag Nepal, kag Australia. Magluwas sa cash incentives, nagpasarmaan ang sangguniang panlunsod sa syudad sang resolusyon nga nagapanginbulahan sa girls junior team. Isa man ka motorcade sa palibot sa syudad sang bago ang ginpatigayon na antes ang awarding. Nagdaog ang team sa elimination kontra sa Washington, Canada, Texas, kag napierde naman sa South Carolina kag Michigan. Napierde naman sila sa semifinals kontra sa South Carolina, kag nagdaog kontra sa Nevada sa battle for third sa score nga 3-0. Ang team na nakabaton man sang Sportsmanship Award. Si Josie Sibonga, o kung Sibonga, ang head coach ng team, samtang si Laili Baladhay naman ang team captain. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! And happy Tuesday! Kabos! Energy! Kasubo mo ito. Energy! Sige lang. Kaya pa medyo ginaano Kung sa mga kanta na kakulang ka nota, kabos ka sa nota. Sige lang kay ginaano talang niya aton voice kaya para makalahutay. Makalahutay ka pero Bisaya. Anong kalahutay man? Survive until the end of the program. And of course for tomorrow, dapat aratagyapo. So energy, amo na to. Until tomorrow, until nga mag-absent ka sa Webes. Absent gid. Alain, so ipahuway ko gini sa bilog nga Webes. Yes, okay. So hindi ko dapat maghambal. Ato ba lang kuan ba ang suggestion ba ni Ma'am Van ba lang honey kag lemon? Oo. I-mix mo siya sa hot water. Yes, sige. I-mix na siya karon magpuli ko. Okay lang? Okay lang karon lang okay lang, policy. Tapos imnon mo hindi mo ipagpaligo, basi paligo. Basi panibin mo lang. Ala, iso'y panibin. I-mix na ni ang lemon kagani tapos ipanibin mo lang. Pilit ba? Masaka gurdan ang mga subay. Okay? Sige. So diri kita sa aton nga balita special. Basi mga bata simple lang panawag si mo Dorel Cabato. The Voiceless. The Voice. Uy, hindi. Uy, nakakawod. I don't like it. Sige. So, Ari Action Boy, pila ka mga facts na hanungod sa Pilipinas. Ari dutay lang, kay tuod lang. Damo, gidya facts sa Philippines. Nga, wala ta kabalo. Nga, wala ta kabalo. O kung nabalanta na. Ha? Nabalanta na ng daan. Oo, ang iban balanta na niyang iban. Wala pagidman. Okay? So, una Action Boy, Ario, ang Philippines is made up of 7,641 islands, making it one of the largest archipelagos in the world. Grabe. Kung low tide, gano'n na. High tide, gabuhin. Asa mo?
Yes, kay kung low tide action, hindi akong low tide action boy, ano siya 7,641, kung high tide daw 7,100. Okay. Okay, diba sino to gani Miss Universe so naging Si, pamangkot kuha na, nga. si Shamsi? Hindi siyam say to. Hindi ado kadugay nagito yung mga Miss Si Universe. Kwan, ang asawa ni Aga Mulak bla? Hindi, si Charlene. Hindi man. Yung pamangkot siya nga how many islands in the Philippines. So sila niya high tide or low tide. Ay, bongga siya. I-research Okay. na. Nalipat ko sa name niya to basta. Okay? So next action boy, due to the large volume of text message kuno sent throughout the country action boy, ang Philippines has earned its nickname as the text capital of the world. Grabe tiya sa bisan bala sa action boy, mag-spend bala sang oras sa Facebook. Dahil Ang si Charlene, Pilipinas, singin nun. hindi kanya madula. Si Charlene Gonzalez. Charlene Gonzalez. Sawab na ni Kwan ni Aga Mula. oo. So, ang mga action boy, di ba sa aton, sa mga survey, basta when it comes to social media, hindi kanya maulihing Pilipinas. Pwede. Sa Facebook, yung Sa mga Miss Universe, kung di may ara na nga mga text messages ngayon padala mo, hindi mo Kadaog ang Pilipinas. Kadaog ang Pilipinas, yung mga no. So, amo na siya. Grabe kitang, grabe So, actually text ang capital of the Philippines. Of the world. Of the world. Oo. Grabe kita actually ang Pilipinas when it comes to social media. Kita mo damo girinawa da social media. Damo eh. Meron daw niya nga, pagid balarab lang do kada giyo, maligo na I-post, ko. maligo na ko. In 7 minutes, maligo na ko. Iilis na ko. Tapos mga I'm going out. BRB guys, matutbrush lang ko. Muna. Anong BRB man? Be right back. Be Balik right lang back. ko. Be right back guys. Matutbrush lang ko. So magdaya. Lain no. So may nasumaki doon hagan-hagan. Kay mga muna nga matawag, ginaan-follow ko na dayon. Bao nagmuno ko ba si Motion ba? Ito bilang nainitan ko na nga, doon nalainan ko bilang nga mag-post sa Facebook na bilang mga patay, na bilang nga picturean pa. Ay pagka the next 3 days lang, after 3 days, may nakita ko yan. Ay ginaan-follow ko siya dayon. Ano ba ito ilayaw Yung ilang patay, picturean nila. Okay lang tayo kung daw lungon. Pero hasta yung patay, picturean. Oo, tapos gamo po na buka. Tapos live, yung problem kita, ilog-tulog mo na blahaw, hanggang scroll ka lang blataan blahaw. Okay na. So, nita ko dahil sa nga video, nga do ka kokomelo. Or nga, para malingaw ka bala. Ay, kalaina. So, next action boy, Aria. The Philippines is the only Asian nation kuno predominantly Christian action boy. 86% of Filipino population is Roman Catholic. So kita gid action boy ang actually sa ibang nga lugar sa mga Asian, mga sila mga Buddhist, mga Buddhism, Shintoism. so diri sa aton kaya Christians. correct. Okay? So, next action boy, 3 of the 10 largest shopping malls in the world are located in the Philippines. Mall of Asia. Ano pa? SM Guro? SM Guro. Guro? Ating Mall of Asia, yung mga SM, di ba? Yeah. 3 of the largest malls in Southeast Asia. Located kuno sa Pilipinas. In the world, gidya In action the boy, world? in the world, gidya are located in the Philippines. So, lahat di binakabutan ko ano nga mga malls. Pero sigurado ko isa daw Mall of Asia. Yes, isa gidra. Pero tignan yung lapad-lapad action boy katama. Okay? Basta ang sa kay sa paano ko kay Chay hindi to lapad. Hindi to kay Chay Loleng. Hindi rin gamay lang na yung magyaan niya. Ay, gamay lang labi ko ito. Sa Karabalan mo ito. Ang Grace Store. Fritzy Store daw. Muta akong dala na sila. Good morning. Nandra sa tarang taga Barangay Karabalan. Okay? So, next action boy, ang iconic symbol of the country kung action boy, kabalo ka kung action boy, is jeepney. Jeepney. Pwerte, dugay. Ang sang una, wala ni ko kita, sang sinang una nga jeep action boy mo, pero bakod-bakod, nakatama, ya? Actually, ang mga saraw na bala, Saraw man. saraw bala nga jeepney, nandamdamo bala mga dekorasyon. Amo na siya. Amo na siya sang una. Pero pwerte ka bakod, no? May nakita ka lang ko nakaisa mo, no katiga-tiga, gidi akong mabubuan kina, pilit ko ya, wasa, gidi ang imbo nga, Pero tungo din na sang kuan mga dekorasyon bala sang jeepney tabla. Nga do ka laing siya, na do ka kung lang taon, bala do ka happy, bala lang taon, kay kadamo sang mga colors nga Hindi bala nga kuan, hindi bala nga sa Manila amo na to yung mga round trips, mga jeepney. Nga gina sakyan of course. Okay? So, ano na yung entry niya yo? Mall ball na yan da din.
Cebu. Sige, hagid din. So, next action boy, ang Philippines is one of the world's largest producers ng coconut, mangosteen, kag papaya, and banana, action boy. Pwerte, no? Kita mo ga-export. Ano to? Coconut, banana, and? Coconuts, mangosteen, papayas, and bananas. Fruits, okay. Ang banana si action boy from, I think, Davao. Davao. Oo, Yung manang Lakatan. kwanda ng Lakatan. Lakatan, yes. Ang nagasiling ko action boy dito sa amon sa Mindanao, action boy. Ang Lakatan dito ya do ka ordinaryo lang yung nga saging dito ya. Kama bakal mo sa kadigad mo mag-ano ka ba papuli kasi yung balay, mga naka-display na sa ilang mga sa dalan. Tag 30 lang ng sipi dito ya, tag 20. Dre, mahal na natin Dre tag 80 ang kilo. Pila na kabilog. Pila lang kabilog. So magasiling ko madala ko tani bala ko halingin kay kasi madunot balahaw. Or pwede man hilaw Dala pa kay no. hilaw, hindi lang palutuon. Ha? Dili lang palutuon. Hilaw, dili lang palutuon. Kag Para balakintol, kablas ang pasaan. Di pa cargo. Mga tag-tatlo, bala kabulig. Ay, kailan. Di pa cargo lang. Cargo social. Kaya di ba mas makasave ka kung cargo, okay? So, mo na siya. So, malala na action boy, Kaya nga nga time, do, ano na siya, do, gapangilay na siya. O rin nga, di dala ka puno, blas ang saging. Na. Ay, tanom tadi. Dala punuan gijabi, ara pang bulig. Pare man na. Pang bulig sang saging. Namin na siya. Kaya ang fruit ang iyang bunga, ikaw nun ta, itanom ta ang nabilin. Ay, Gusto? Gusto. Nakaalam ni Jackson Boy, wala sang Liwan Boy Duran. Pampilo Panaligan, morning man dira sa imo. Kay Remia Datuon Suson. Morning man. Okay na kita? Mga ka-aksyon ninyong namatiya na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Maging kaupon niyo sa Aksyon Marlon Hinovea. Ang inyong mandringan news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.